Wala na sang pinakamanami pa, kag pinakamatahom, sa aton kabuhi kag sa aton kadalagan, sa aton kauswagan, kundi amo ang pagtuman, pagbantay, pagsunod sa Ginoo kag tipig sang iyang palatukuran kag sang iyang mga kasuguan. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, ukon pagpamalandong sa atong leksyon sa eskwela sa Batika, kaginigindala sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host. Kag sa siningation ari ang akong duwa ka mga upod, mga batanon, apang ako nakahibalo mga kauturan nga may aragid sila nga hatag kag contribute sa aton leksyon karon ang aton leksyon 11. Ang akong una pakilala sa inyo kaya masunson na ninyo nga makita diri kag kanami isang iya mga contribution wala sang iban si Pastor Manny Lloyd Sarsosa. Isa siya sang aton mga professors diri sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College. Sir Manny, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor Tomado. Salamat gid sa pag-invite nimo sa akon sa sining leksyon nga review. Kag mayong adlaw man sa tanan naton nga tagpalamati, kabay nga Ginoo magabendisyon sa aton nga pagtuon sa aton nga leksyon. Yes. Mga kauturan, si Sir Manny diri na nagdako sa CPAC. Kay solterito pa na siya nagabot diri sang pagtawag sang iyang tatay kag sa iyang nanay nga magtudlo diri si Pastor Manasi Sarsosa kag si Ma'am Nelda Sarsosa. Ang ikadua na kon nga pakilala sa inyo, originally from Kawayan, Negros Occidental, isa katal nga Ilongga. Ari sa diri subong nagatudlo sa Science Department sang aton nga academy, both junior and senior high school. Wala sang iban si Ma'am Yvonne Soto Bisca. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag mayong adlaw man sa aton nga tagpalamati. Madamo nga salamat, Pastor, sa imong invitasyon. Kag dalayawan gid ang Dios sa sini nga pribilehiyo nga ginhatag niya sa aton nga makatuon kita sa iya mga pulong. Yes, amen. Thank you, Gid. I am excited with you both people. Kay kanami sa atong leksyon subong. Deuteronomio sa ulihi nga mga kasulatan. Apang sa hindi pa ako na pasalamatan ining aton nga mga sponsors, ang mga karong nga mag-asawa, Jet and Susan, Mr. and Mrs. Merrill, Mark and Merrill Mendoza, Mr. and Mrs. Jesser Estrada, Mr. and Mrs. Alvin Almonte, Mr. Johan and Myla Susana, ang mga pihiderong nga mga magulutod, Sheila, Jenna, and Alex. Ang mga magulutod ng mga Trinio, Marlene, Jonathan, and Anneli, mag-asawa, Pastor and Dr. Clayton Refendor, kag Dr. and Mrs. G.C. Aragon Jr. Kabay pa nga ang Diyos magapakabayo sining atong programa with the help of these sponsors nga hasta subong nagapadayon sa pagsuporta sining atong programa. Sa hindi pa ato na induko aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, kami gid nagapasalamat sa imo. Ngay mo naman kami tagaan sining panahon sa pag-review kag salaysay kag sa pagkalot sang amon sang leksyon sa sining semana. Kabay pa ngamon matukiban ang bahandi nga dapat namon hibalon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Akon ba nga bayon si Ma'am Yvonne sa pagbasa sa aton sadsara nga teksto?
So mga utod ang aton nga sadsaran nga teksto makita sa Deuteronomy 10:15 akon pagabasahon nagahambal lamang ang Ginoo nahamuot sa imo mga kaamayan sa paghigugma sa ila kaginpili niya ang ila kaliwat sa ulihi nila kamo labaw sa tanan nga katawhan subong sa sining adlaw. Amen. Thank you again, Mami Bon. Yes, Pastor Mane and Mami Bon. Ari na kita selection on ang title, Deuteronomy in the later writings. Ang Deuteronomy sa ulihi ng mga kasulatan. Natukiban sa mga ni Hinimaya, ni Jeremias, ni Daniel, ni Micah, kagiban pa. Kagbisan si Hosea, Josiah nga hari, nakadiscovery sa Deuteronomy. That's why, diri pastor na ako natulupangdan nga, kadalom dili sini sa Deuteronomy. Kadalom gid siya. Nga even ang mga younger writers, mga later generation writers sa Biblia, nag-quote sa Deuteronomy. Yes. Sa aton nga Sunday nga election pastor, ano diri ang buot silingon na diskubrihan ni Hosea. 8 anyos pa lang siya nahari na si Hosea, Josiah. 18 years after siya nga nagari, sa aton pa 26 years old siya. Oo. Dira nagtinlo ang templo na discover ng Deuteronomy. Anong nagsunod ng mga hitabo, pastor? Oo. Bilang hari, siguro pastor si Josiah, masako siya paano niya i-build ang iyang kingdom, paano niya madipinsa ang iyang kingdom. Siguro sa kasubraya kasakuon siguro na miss niya ining importante nga ginatanyagid bala sa mga karaan nga tao nga basta ikaw hari kag nagapungko ka basahon mo gid ni siya pirmi. Doon na rin tanan nila siguro bangon sa ilang kasakuon. So sang nadiskubrihan na ni nila, I do not know paano nadula ini nga libro. Paano nakabot dito sa templo? Oo. Pero I know nga ang Ginoo gid nagpreparar mo, nagpreparar. Paano siya paano nakita pastor bala. So pagkita niya to, ginbasa dito niya lang nahangpan nga, uy, importante gali ni siya. In fact, pastor, sang nagabasa ko sa Deuteronomy, kung magkato kita sa Deuteronomy chapter 17, insulat gidra iya nga kung ikaw nga hari nagapungko sa imong trono, maghimo kagid sang damo nga kopya sang libro sang kasuguan, kag basahon mo ni all the days of your life. Kay pinaagi sini matuytuyan ang imong mga desisyon, mahibaluan mo kung ano kay hugmaon ng Ginoo. Nya kung may mga problema ka sa imong ginarian, ang Ginoo magprotektar gid sa imo kung ikaw obedient nga nagasunod sa iya. So kung wala ning kasuguan pastor, hindi gid kaway kabalo si Josiah kanang himuo niya. Gubot gamo ang iya nga kingdom. Yeah, and that's correct, pastor. Kaya namin na sa imong punto, and added to it, at that time daw kasamok sang Judah. Daw kasamok sang ginarian. Nga daw gapangita bala sila mambon sang way out o kung sang ilang mahimo nga daw mapacify being a king bisan batanon pa siya problema gyapon siya. So nadiskubrihan nina dito siya nakayang Ari gali solusyon. Yes, anong ginimo dahil ni King Josiah, Ma'am Bimon? Salamat gid pastor no. So sa sunod sa ato na tun-an sa ato nga leksyon ara makita sa 2 Kings 22 no. Kanami balang nga leksyon sa sining incident nga natabo. So hambagan isang Biblia nga nakita dito sa temple sang Ginoo paagi kay sa priest nga si Hilkiah. So na-discover niya ang ini nga book of the law nga ara sa house sang Ginoo. Kaging turnover niya sa kay Shaphan ang iyang nga scribe. Kaging basa ini sang scribe sa kay King Josiah. Kag kanami bala pastor sang response sang king after niya na batian ang mensahe sa book of the law. Ging hamba sa Biblia gisi niya gid ang iya nga robe. Kag kumbaga na ano gid siya sa iya nga kumbaga nagdulot gid sa iya tagipusoon ang mensahe sa sini nga Biblia nga after sina ging reform niya. Kumbaga ging change niya ang tanan nga mga kalainan dito sa Juda, ang mga idols,
ang mga abominations gipangwala niya tungod pamatay kay pagid ang mga hari. Ang Oo. mga priest nga nag-ano ni. oo ang mga prista sa Maria nga mga idolatros iya man gipang kwan kung bala makita tagid baladayon ang response ang pag-answer ni King Josiah sa iya nga nahibaluan. Amo gyud namian ko pastor nga nag-act gid siya right away. Wala niya naging padugayan nga hunaon ko tanay kung ano. Kumbaga pagkabalo niya gid sa kamatuoran, nag-action gid siya dayon. Yeah, thank you ma'am kanami sa imong mga punto. Kag isa pagid Pastor Manny. Ang punto pagid diri nga pagkabasa ni King Josiah, daw nakabatyag bala siya sang ideya nga life is between ang ilang sitwasyon sa mong is between life and death. Yeah. Oh. Nga kung hindi sila mag-reform, madulagin sila yan. Exactly. Exactly. So, isa man na asang nagtulod sa iya. Nga ay, ari na ang solusyon. Oh, sa aton nga sitwasyon sa mga. Yes, may idugang pag Exactly, Pastor. Tapos ang napan ko diri kay doon nakita niya gid bala ang importansya nga to do this is to do it with all your heart and with all your soul. Hindi na hapos himuon mo ilang ialagad mo Ginoo with all your heart, with all your soul. Hapos na ihambal pero kung himuon mo na iya, it's purging amo sa aton nga leksyon. Dapat karon gid siya isunugon gid siya, papason mo siya dulaon mo gid siya. And ang motivation gali na ma'am sa ginsiling mo ma'am is when you read God's word, it will encourage you, it will strengthen you to see ang mga problems sa imong mga kabuhi pastor which need some purging, which need some taking away. Yes. Pautdon. Pangwalaon. Yes, and that's it. Ari kita sa aton nga Monday nga leksyon, Mami Bon. May ang aton leksyon, ang title sa Monday is The Heaven of Heavens. Ano ang buot silingon ni Moses diri? Sang iya ni inigin mentionan na sa mga ang batanon nga manugsulod na sa Israel. Yes. Kung makita naton sa balaan nga kasulatan, no, ang heaven of heavens mostly ginagamit nila when they praise, when they worship, kung kumbaga kung ila bala ginadayaw ang Ginoo, no? Makuan gid naton, mabasahan naton ang heaven of heavens. So, sunod sa aton leksyon pastor, heaven of heavens, buot sing ganun sini, hindi lang nga ang kalangitan nga aton makita kung gabi, kung adlaw, or ang natun-an naton sa libro sang science, hindi lang dira kutob ang meaning sang heaven of heavens. Kumbaga ginapakita sa aton sang book sang Deuteronomy ang power, ang majesty, kag ang grandeur, grabe nga tayo, ang grandeur sang Ginoo. Nga kung sa aton lang katawhan nga hunahuna, hindi ta na maintindihan, pastor. Kaya actually, may ara ako nakita nga article bala, Sir How, nga kung gabi, pagtanaw mo sa sky, ang makitanan nga makita mo, part lang na siya sang aton nga galaxy, Milky Way galaxy. So, may ara mga empty space nga wala kita sa makita, di ba? So, pagtanaw mo, may mga wala star kuno hay. Pero sa tuod lang, kung gamitan gina siya sang telescope, may ara pa na siya the other galaxies. Mas dako pa sa aton galaxies nga hindi na nakita sang aton nga mga mata. So, kung aton lang gid tan-awon, kung aton lang gid studyhan, hindi na iya malabot sang aton katawhan nga hunahuna. So, amo na siya pastor ang kanami nga gingamit gid ang heaven of heavens nga magahambal sa aton nga Ginoo lang ang may kasarang nga maghimo sina. So dapat Ginoo lang gid ang aton i-worship. Amen. Siya lang gid ang aton nga pagasimbahon kag aton alagaran kay siya lang ang may kasarang nga maghimo sina. Yes, salamat. Before na ako nihata kay Sir Manny, Pastor Manny, ang isa ka punto din ako nakita mo ibon, Pastor Manny, nga si Moses is trying to emphasize nga ang aton Ginoo, ang inyo Ginoo kamo ha, masulod na kamo sa Kanaan. Dumdumon niyo ang aton Ginoo, hindi lang diriya. Inang Diyos na sa mga iba niya, tika din na yan. Ang aton Ginoo is staying in the heaven of heaven. Dako kagamanan siya. Nga saranggid mahimo niya ang iya mahimo para sa aton kadalagan. Yes, Sir Manny. Nakita ko din pastor kay kung magbasa kita sa libro sang First Kings, Second Kings, Nehemiah, Psalms, daw kan la pastor, daw lawa siya. Nga pagbasa mo sina nga line,
i-connect niya ka sa Deuteronomy. Yeah, idolong kanya. Uy, dalawang ka dito. Sino ko grabe, no? Bukod ganon, ang Bible, dugin himo nila bla pastor nga reference book. Ang nagasulat sang sunod nga mga libro sa Biblia, ginhimo nila reference book ang nasulat na sang una. Sang una. Yeah. Oo. Do pares na pastor bala nga ang sang una nga leksyon nangin presente nga present nga truth nga kamatuoran. So may makasiling kita nga ang present truth hindi na nga ang kamatuoran nga hibaluan to subong kundi ang karaan nga mga truth nga siguro pares kay Josiah nalimtan na. No? Magbasa kita sa like for example magbasa kita sa Psalms which talks about heaven of heavens. Ang connection niya nagali ang hyperlink niya nagali ginabalik ka dito sa Deuteronomy, kag ang tanan nga istorya dito, sang gahom sang Ginoo, kung paano Ginoo nagpreserbar sa imong katawhan, kung paano Ginoo nagprotektar sa ila, naghatag sa ila kinanglanon, mensahe gali ina every time nga magbasa kita sa mga libro like Nehemiah and Psalms, which is a very good pastor, para nga magdako pagid ang aton nga knowledge sang ina nga punto. Yes, kanami Sir Manny. Kag isa pa gid nga ako nakita diri. Si Nehemiah, isa ni sa mga leaders sa pagbalik na bala sang mga Israelon halin sa captivity. Halin dito sa Middle Persia. Siya ang isang nag-lead. Siya ang daw katapusan nga nag-lead nga nagpatukod balik sang walls kag sang templo sa Jerusalem. So, isa sang iyang nga nakitaan nga naghatag siya dugang pagid nga pagsalig sa Ginoo ang libro sang Nehemiah, sang Deuteronomy. Yeah. Oh. Nga iya gingamit to encourage the people who had returned from captivity from Babylon and eventually from Middle Persia nga nagbalik liwat to rebuild the walls of Jerusalem. So isa sang iyang nga mga ginagamit ang libro sang ni Moses nga Deuteronomy kanami. Emphasizing to them nga ang aton Diyos siya hindi ordinaryo nga Diyos. The reason nga ang nagka-experience kita sini, it is not because of our God who is sleeping. He is a powerful God. Ang diferensya ara sa aton. Right. Yeah, amo na siya. Nga, kita ya wala nagsunod sa iya. Okay. Ara naman, si Jeremias, Pastor Manny, ikaw kung ano, ang set Tuesday, nakita ni Jeremias siya. At ini pastor kita ko diri ako na ano ang Ginoo magapreserbar sa iyang katawhan. Do amo na ang kwan ni Jeremias mo ang iya bala nga gina-emphasize nga ang Ginoo mapreserbar sa imo in one condition. Yes. Hindi lang nga sila nga kung i-preserbar lang ka pero ay kagasunod sa iya nga protokolan. God promised nga i-preserve ta ka mo, protektaran ta ka mo in one condition. What is that? To obey. Obey. Yeah, obey. Kag it's very interesting pastor di sa atong election. Ang obeying diri hindi lang niya nahigot nga magsunod ka lang sa 10 commandments. Nahigot diri ang obedience sa pagbulig mo sa mga imon. Yeah. Kaya ara makita mo na sa kwan mo sa Deuteronomy ang mga nabiyaan sa nanay kag tatay mga ilo ibuligan mo part na sang obedience. So I believe na sa panahon ni Jeremiah amon ang kinahanglan sang tao nga himuon amon agin brought up ni Jeremiah ang libro sang sang Deuteronomy kay didto makita nga if gusto mo kung gusto mo nga ang Ginoo mag-preserve sa imo as a nation tanan nga i-bless siya sa imo nga hindi ka gani worthy sa nga blessing pero i-maintain niya na sa imo if you will continue to do what is right. Yes. That's correct. Ako na dugangan, mas Pastor Manny ka namin sa imong punto. Nga si Jeremias, daw paribalas daw nagdungan sila ni King Josiah. Right. And then, ang problema sang Judah during the time of King Josiah, neglected ang mga Unfortunate tao, yung mga tao. unfortunate neglected sila. Nga daw ang focus ng kingdom ato lang sa mga tao ng mga lagko. Right. Na ti isa na sa mga pamagi nga na ano ni Jeremias ang pagbasa, pag-discovery sa Book of Deuteronomy, isa na sa iyang highlight. Nga true religion, true reformation is not only from us or for us, but also we have to para sa imo nga ginampal kay na nga daw lawa nga nagatudlo sa aton sa iban nga mga tao to help them, to show to them that indeed God is a real God. Yes, Ma'am Ibon. Yes, Pastor, no? So, tsakto, gito, Pastor, o imo ginghambal, no? So,
kumbaga gingamit ni Jeremiah ang libro sa Deuteronomy to remind them once again. Kaysa nabalanta, di ba, ang Deuteronomy is the second law. So, Right. so nahatag na ni sa ila mga fathers, pero siga, anong magahambal nga, gakalimot ang tao. Or kung hindi man malimot, gapabaya kisa ang tao. Correct. So si Jeremiah, gingamit niya, ging-quote nga luwat ang mga mensahe sa Deuteronomy para i-remind luwat ang mga Israelites nga ang Ginoo amo ang nag-free sa ila from the bondage of slavery sa Egypt, no, di ba? So nagpili sa ila. Pero ang ina nga pagpili sang Ginoo, hindi na siya hambal nga conditional. Nga kay ginpili kanya, okay na, save ka na. Okay na ko, wala na ko sa kuan. So, pwede niya na makuha, pwede niya ma-change ang iyang nga pagpili sa imo. And the only thing nga ma-remain na nimo as a chosen nation is obedience gani para sa gihambal ni Sir Manny, And that's Pastor. correct. No. Kag-isa ako nakita mong bibon nga si Jeremiah nag-remind sa mga katawan nga it is not because Yes. we are children of God. Right. We are already safe. Correct. No. Nga hindi kita pinahan. No. Nga hindi kita paagyon sang i-allow ang mga calamities kag ang scattering nga bulagon kamo. It is not. Go ang ginugugma. But it does not mean nga tungod kay gugma siya, it does not mean nga kita katawan sa Ginoo wala sang mahitabusan. That's it. Obedience gyapon. Nga if you obey, you will prosper. But if you will disobey, God will allow something to happen to you. Kang isa pagid bulalagon kamo. Correct. And that's sakit na yan. Okay lang na yung away pagkaon ng pamilya mo tingob. Yes. Pero kung bululagon ka mo, sakit kayo. True. That's true, Yeah. Pastor. Mag-depart ka mo nga, hindi na ka mo magkilita na that's really very painful. Yes, sa Wednesday, Pastor. Hindi kay Micah naman anong imo na Ang nakita ko Pastor, doon nag-upgrade kita. Halin sa Nehemiah, doon upgrade pagid ni Micah, Pastor. Nga kay Micah siling niya ang kasuguan ng pag-ubay sa Ginoo hindi lang na iya sa litra. Kundi hindi lang na iya sa tapi-tapi sang bato or sa dapat makita na sa imo kabuhi. To do what is right. Hindi lang ihambal mo lang kundi makita gid sa imo nga kabuhi. Doon mo nang gusto ni Mike kaya i-concentrate. Nag-start sa isa ka complaint do para wala pastor nga may ginpirmahan ka. Tapos wala mo ginhimo. Wala mo ginhimo. Think of that lagi mo ginhimo ano may akusasyon ako sa imo. Kadto ko sa barangay. O kadto ko sa barangay akusasan ka wala mo ginsulong lang naton nga amo na ang ginkwadrin ni Mike kasi ni Mike may ginpromisa kita. O, sa covenant ni ginhatag sa Ginoo ginhimo niya ang tanan para sa aton. Yeah. Pero just to remind nyo nga wala ta ginhimo Ang aton nga part. Nga pampat. Especially ang pag-live up sa aton hindi lang sila nga ibutang talanda nga do papilang da nga pan pero wala naton ginakabuhi. Do mensahe lang magbasa ko ni pastor do ni ko grabe no. Mensahe gini sa akon sometimes kasi kita nga I'm proud to be a Seventh-day Adventist. Pero by words pero sa action wala natin ginahimo. The book of Micah is telling us a message and bringing us back again to Deuteronomy. Grabe kayo. Dito ko magyapon balik sa Deuteronomy. Amo tong siling mo nga lawa bala nga mabalik gyapon sa sentro. Pagkadto sa pero pagbalik ara gyapon sa Deuteronomy. Yes, and that's correct. Yes, ma'am. Yes, Pastor. So, amo na gani ang hambal ni Sir Manny no do ginabalik kita. So ari na ta sa Micah ibalik gyapon ta sa Deuteronomy. So it means nga ang mga pulong, mga mensahe sa Deuteronomy tama gid ka importante, Pastor. Kay di ba hindi ni siya pag ibalik-balik, hindi ni siya himuon nga references ang other nga writers. Kag hindi gini siya importante, kag hindi ni siya solution sa gakatabo present nga gakatabo sa ila nga panahon. Kag bisan sa aton nga panahon, Pastor, di ba? Balik kita Japon sa Deuteronomy, hamba sa Deuteronomy, fear the Lord and love Him with all your heart, with all your soul. Si Micah yan, naghambal siya nga to do justly and to walk humbly with thy God. So, makita ko diri nga mensahe, Pastor, sa Wednesday, grabe gid ka nami. Kay
sa aton nga pagkatawhanon kisa makahambal ta nga gasimba man ko permi. Gahatag ako sa akong tithes and offerings. Nagahimo man ko sa maayo sa akon isig katawo, buot man ko. Tapos daw kaayo raman sang relasyon ko sa sa akon mga isig katawo, tanan-tanan ga participate man ko. Pero ang pinagali ka importante pastor ang aton nga relasyon gid sa Ginoo. Okay, may arap kisa mga tao nga daw pakita lang ba nga amo ko ni kay tungod sa pagka amo ko ni nga Christian ko. So hindi gali na importante kung ano ang aton nga external gift or external nga ginapakita or ginahatag sa Ginoo. Ang pinagali ka importante nga ginaano gid ni Micah to do justly. Amo gina kung ano ang matuod and to walk humbly with thy God. Amo gid gali na pastor ang pinaka-importante. Wala man siya naghambal nga wrong ang maghatag sa mga offerings. Wala man siya naghambal nga wrong ang magpakita sang kayuhan sa imong sigkatawo. But kung amo lang ng aton ginahimo, kulang relasyon sa Ginoo, hindi gid siya gali sufficient. Hindi gid siya Ang enough. siling pa ni Micah, the Lord does not require your sacrifices. Yes. Or your offering. Yeah. Yes, the Lord will accept it. Yes. But that is not all. Yeah, that is not the ultimate. Yeah, because God, siling ni Micah, ang Ginoo niya, wala lang na kumalingki ang inyong mga offering. God is rich. Yeah. Yeah. So inang inyo ginapang tiwa-tiwa nga ginatag sa Ginoo, pero tuwa siya daw dako na kayo. But in the eyes of God, tiwa-tiwa lang na. Nga Micah said, God is not happy. Yes, God on the other side is smiling because of your offering. But that is just not enough. What is the real thing is that you justly, Yes. ipakita mo ya, hindi yang nga ipagdayaw-dayaw mo, kundi imo that is already part of your system. To be helpful, to be happy, to pakita sang tanan nga mga fruits of the Spirit, amo nang forgiveness, love, gentleness, meekness, so forth, and all. Yes. Ari kita sa Thursday natin election. Why na kita tayo? Ano naman ni Pastor Manny ang Daniel's prayer? Oh, grabe ni Pastor. Ako na ko. Balik mo gyapon sa Deuteronomy. Kay Daniel, he was a Jew. Yeah. He was a Jew. And ang mga katawan sa ginuso niya Pastor, may prayer na sila sa aga. Pag bugtaw na sa aga, gina-recite din nila, ginatawag nila nga Shema. Oh, Shema. Shema. Ara na sa Deuteronomy chapter 5 or chapter 6 ba? Nga ginahambal nila Pastor, gina-chant nila. Yeah. And I believe nga That God is good, that God is only there's God. no honor, there's no other God. Yeah. Love God with all your heart. Siguro amo ni ang ginakuha ni Daniel kay he really knew Deuteronomy. So paglantaw niya kung anong katabo siya nga palibot, wala siya nag-question sa Ginoo nga katabo ni man. He already knew nga the reason nga nagkatabo ni sa aton sa amon is because we forgot our lesson sa Deuteronomy. It's time for me to go back. Kag in his prayer Pastor, nakita ko dira nga ang gina-focus ni Daniel hindi lamang atong mga problema nga ilang experiencean bangod nga wala nila ginsunod ang protocol sa Ginoo, but he was focusing also on hope. Nga there is hope. Ang Ginoo wala iya nagbiya sa aton. Magbalik lang kita sa iya. God will heal us. God will bless us. Katahong Pastor kay amo na gani Pastor kang nagatuon ko siguro doon namin nga kung mag-devotional every morning. Basta kita part sa Deuteronomy. Kay Deuteronomy, kung magkato kita sa atong temptation lang ni Jesus, para sa wilderness, 3 times to sinasabat na siya, it is written. Ang tanan kong ginambal niya, Pastor, is found in the book of Deuteronomy. Yes. Grabe, mas grabe Ginoo, no? So the same, going back to the book of Deuteronomy. Amo na Pastor Manny and Mami Bon, nga karon ko lang na-appreciate ang libro sa Deuteronomy. Kung na ma-happy dati ang mga Adventist. Yes. Yeah. Kaya kung hindi ko nag-Adventista, hindi natin madiskubrihan yun. Yeah. Why makuga pa kang nabose, ban nga reliyon. But ang kanami sa atong Adventista, maid-id ang atong napagtuon sa Biblia. And that's why may ara kita Sabbath school lesson because we are trying to study, review
sa atong eleksyon. Yes, Ma'am Ibon. Anong imong nga punto ang nakita Yes, nga Pastor, sakto kagid no nga ang Daniel's prayer isa sa mga prayer nga grabe ang luha nga nagwa sa ang luha nga napagwa, grabe ang mga supplications kag damo gid ko dinatun-an Pastor sa prayer ni Daniel. Kay mostly ako sa ako na nga personal magpray ta kung may problema mamangkot gid Ginoo nga amo ni nga among itabo. nga ging alaw mo nga matabo ini Ginoo nga do kadamo mga pamangkotanon pero ang sa part ni Daniel wala na siya namangkot and that's because of the book of Deuteronomy kay na ang book sang Deuteronomy nagbulig sa iya nga maintindihan niya kung nga aga katabo ang ina nga nahitabo gani no sa Juda. So mabalaan naton nga natun-an ko man pastor nga sa ako nga kabuhi gali gakatabo ni kay because may ara ko na disobedience sa Ginoo. May ara ko nga nahimo nga hindi maayo sa ano sa Ginoo. And amo gining natun-an ko sa prayer ni Daniel pastor. Kag ano kita balik kita tuod sa Deuteronomy. Kung nabalaan ta lang kung id lang gid aton pagtuon gali sa Deuteronomy. Grabe gid ang aton nga knowledge nga aga katabo ni. Hindi kita mawad-an paglaom nga balang malayo kita sa Ginoo. Kay kita ang nagpalayo. Ang kita ang nagpalayo that's why natabo ni. And the prayer of Daniel gave us hope nga bisan amo na ang natabo. Kag kung amo to hambal mo sir nga kung magpalapit lang taluwat sa Ginoo mangayo lang ta himuon nato ng iya nga prayer balang grabe gid ang iya nga supplication bala kumbaga bilog bugos niya nga kasing-kasing iya gid balaging hatag pastor very sincere prayer ang Ginoo ready gid mag-accept sa aton no and that's correct kag isa pa Ginoo na ita time sermon and Ma'am Ibon ang isa pa din nga nakahatag kay kanami sa inyong nga punto nga ang pagpangamuyo ni Daniel puno sang paglaom. Yes. Kaya na isa man nga nakatag siya, sang encourage siya nga magpangamuyo sini because nabasyan niya ang propesya ni Jeremias nga natapos na ang 70 years sang ila captivity na ti manugbalik na sila balik sa ano ni sa may Jerusalem. So amo na ang iya pangamuyo nga Lord please fulfill your promise nga mabalik na ang imo katawan sa Jerusalem bisan hindi ako ang ako ng mga kabataan ang imo lang katawan balik sa Jerusalem. Yes sir Manny, last word nimo. Ang final nga take away ko diri pastor sa aton nga lesson is tanan kita may oportunidad sa pagtuon sang libro sang Deuteronomy. Ang mensahe sang Deuteronomy is a message of hope actually. Kung gaano man kakatabo sa aton nga kabuhi, whatever problems we are facing, ang solusyon sinitanan ara sa Biblia. The Lord will bring us back to Deuteronomy. Amo ni ang present truth, atong lesson, present truth, meaning para sa aton gid sa subong nga panahon. Amen. So may as a student of the book of Deuteronomy, may dako kita makuturan nga kita sa Ginoo sa mission to tell those people who are struggling that we still have hope. Amo na pastor. Yes, Amen. thank you. Yes, Ma'am Ibon, imo last word. Pastor, sa aton mga kauturan no, kanami gid sang leksyon naton subong nga simana. And grabe gid ang reminder ang nagtatakid sa akon dear pastor kay what does the Lord require of me? Ano gid ba ang gina-require sa akon sang Ginoo? So amo na nabalan ko naka-realize gid ko nga hindi gali enough ang akon nga mga sacrifices ang akon nga mga offering. Ang pinaka-importante gali mga utod ang aton nga relasyon sa Ginoo. Kag pareha sa kay King Josiah nakabati pero may kita makabati sang pulong. Kag swerte kita, blessed kita kay ang book of Deuteronomy ara accessible sa aton tanan. Ang pamangkot ano ang ginghimo naton sang nabalaan naton ina nga pulong. Yes. Tani sundon taman bala si King Josiah nga i-remove ta gidayon ang mga bagay nga makapaano dito na sa aton nga Amen. makapabalik sa aton sa Ginoo. Kung sa aton pa way na kuskus balongos Yes. immediately Automatic action. action dayon. Mga utod karon ko lang natalupangdan ang katahom sang libro sang Deuteronomy. Kag hambal ni Pastor Manny nga
kinahanglan ato na aplikar karon kay may presente nga kamaturan dira sa sina nga libro. Mga utod, gina-encourage ko kamo. Study some more the book of Deuteronomy and you will not be the same anymore. Pastor Manny, closing prayer. Let us pray. Diyos ng labing balaan, nagapasalamat kit kami sa libro sa Deuteronomio. Naga-remind sa amon Ginoo nga may dako kami nga katungdanan nga mag-alagad sa imo sa bug-os namon nga tagipusoon kag kalag. Kabay Ginoo nga tagaan mo kami sang kusog kabasko nga himuon ini sa amon nga kinabuhi. Kag hindi lamang sa amon kinabuhi Ginoo kundi amon man ini mapakita sa iban nga sila man makabaton sang kaluwasan nga din lamang sa imo. Salamat Ginoo sa imong pagtipig sa amon kabuhi. Kag salamat sa paghatag sang duog sa amon tagipusoon sining mga leksyon nga amon matago. Salamat sa imong pagpamati sa amon pangamuyo ini tanan amon ginalauman nga madawat pinaagi lamang sa ngalan ni Kristo na personal naman luwas. Amen. Amen.